Sports AV. Bistado! Nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo. Bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo. Bistado! Sa mga kurap kag sanawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa. Kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo aragan. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kayong kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Bistado! Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Bistado! Lamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Bistado! Ikaw at ako sigurado may trabaho. Ay mga kabiyanan sa liwat, may aga naman sa inyo tanan-tanan. Good morning na. Diri sa Good syudad, morning sa bilog nga Western Visayas. panahon na Ngayong agagid sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pito tanan ka mga distrito. pasanungit sang Sa syudad, mga distrito sang Lapos, Lapas, Haro, abilidad, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. kasiman, Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. pulot na kay Idol John Kapulot. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Do kay Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. droga, iya Sa nga mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique, alamak la sa kurap, mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Idol John Takip na sa mga taga-isla sang Parawan, Mindanao, Cebu Kapulot. Island, Sigurado kag sa kutob sa marabutan sining aton nga pagwaragwag. porsigido magserbisyo, Sa inyo tanan mga kabistado mayong aga na, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Bistado! Panungit sang syudad, Sa kinandan mga kabistado diri sa aton nga pagpangalagad, iwat kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dragko nga mga issues. diri sa syudad Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. na sang Mga mainit-init kag nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayon atong mga para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalaga. handong. Sa kinandan mangin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga kabistadong reporters. Manwa, Ay kang tanan sa ila mga natipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. kay Una Idol aton mga kabistado sa mga balita na diri sa syudad sang Iloilo. serbisyo, Ayin kaupon naton karon mga follow-up report nagikan kay kabistadong Aaron Refugio. ang problema Man sa kay kabistadong Bonnie nga Sumblingo. malimpyo, Mga balita kay information halin sa syudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz with kabistadong makla korupsyon, iya Joshua Haka. son kay Kag mga report kay informasyon nagikan naman sa kay kabistadong Vincent Villar. sigurado may trabaho. Gikan sa aton probinsya sang Iloilo. Porsigido Kinandan ako naman yung abyan sa kahanginan. magpagpo, diri sa Idol John Aluhado Kapulot. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan. panahon na Diri sa aton nga pagpangalagad upod naton sa technical side kita with kabistadong Richard Mirabeles ang aton nga sang digital platform architect. iya abilidad, With kabistadong Karisma Lagaw sa aton nga news center. kasimanwa, Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad. ako Sa aton karon nga pagpangalagad today is Monday, John Kapulot,
January 16, 2023. Kapit sa 16 na kita subong edisyon, daway na mabalaan, no? Ang problema Daway na mabalaan, tunga-tunga na tas ang bulan sa Enero. Nagligad lang ta nga mga inadlaw to ubra ka palupok-lupok sang mga firecrackers. Ay nagsaulog kita sang New Year. sigurado may trabaho. Nagkuan kita, Servisyo sugalaw kita sang bagong tuig, subong sa syudad tunga na kita mga kabistado sa bulan sang Enero. nasang So, atong pagpupulot. sa sunod nga simana or ini na nga simana gali mga kabistado ang ato sini nga highlight sa maskara sang Dinagyang Festival. Subong na mga kabistado ang highlight sa sini nga simana sa Sabado Pizza 21 ay Bispiras kag ang Pizza 22 sa mo pinaka-highlight sa ato nga Dinagyang Festival. Sa ato sini nga mga pinalangga nga mga kauturan sa ato nga mga pinalangga nga mga tag para mati sa mga viewers nato. Preparar kamo ha. Kung natamad kamo magkadto sa Dinagyang Festival kay puwerte ka gutok, lalabot sila nga may ginutok na wala pa gani mag-umpisa ang Dinagyang Festival, may rinambol na mga kabistado. Ako sigurado Basi para kung daw na tamad kamo maglantaw sa kang magpagutok diri sa Dinagyang Festival, sa syudad pwede man kamo nga makalantaw live. panahon nasang Pwede kamo makalantaw live sa Radio Bistado Facebook page. Pwede gani sa aton sining nga June Kapulot News Live Facebook page. Or pwede man kamo makadirekta nga makalantaw sa aton nga YouTube channel. Mga kabistado ang Radio Bistado YouTube channel. Pwede kamo da makalantaw ha. Sa aton sining mga kabistado nga sigurado ay cover live sang tanan nga mga performance problema sa sa tanan nga mga tribo para sa Dinagyang Festival. Kahapon nga adlaw, iniwat ang highlight mga kabistado sang ati-atihan sang Kalibo. Di nakita man ninyo nga aton sila nga pag-cover live dito. Ako sigurado Direkta mga kabistado sa may Banwa sang Kalibo. Ang highlight sang ati-atihan festival dito sa may Kalibo. May ara silang sadsad. Ati kompetisyon man dito. Mga kay galing nga tinami ito yung sa Kalibo kay man ti diretso na to hala sadsad sa dalan. Why na to ya pulo perform sila nga may dance parade sila to yung sila sang lugar nga naga perform pa sila. Di hala libot lang nga libot. Nagaw lang nga lagaw. Mintras nga gusto mo ya mag-upod sa grupo nila ya. Sa mga tribo ya suupod ka lang sadsad ka man. Hindi ka gani ka bit-bit ilimnon samtang ka sadsad ka man. Amo na yang sitwasyon dito sa may syudad o sa may Banwa sang Kalibo. Ginahiwat nga ati kompetisyon nga ati-atihan sang Kalibo. Huwag man takabati nga man nagrinambol no. Bati ka mo. Daway no. Nan, ko chilingon. Ang Kalibo ya. Ang mga kwanto, ang mga tao to bisan ang ilang aling gawahe nga akyanon do hindi kita masyado makaintindi. Pero sila ya mga peaceful nga mga tao. Daw mas may ara pa sila nga daw mas may pinanilagan pa sila. Daw mas may may tinapusan pa sila, daw may pinanilagan pa sila. Daw kayo man na sila sini nga mga attitude. Diri sa aton mga kabistado, mga kabataan pa puro kapasikat na sa abilidad nila. Mga bata pa nakatama, puro kapasikat na sa mga abilidad nila. Kasi kainit sa mga dugo. Huwag pagani maglabot ang pinaka-highlight sang Dinagyang Festival. Nagrinambol na mga unikang garo nila ho. Sagi kapasikat ang isa to palupad-lupad ka ubabayo. Galupad-lupad o kangad matyaga yan si Bruce Lee sa siguro. Matyaga yan si Bruce Lee siguro nga galupad sa muna ho. Talaga uba sa bayo tapos galupad. Iya lupad, iya tumba, luhaso. Nakita nyo na sa amon din nga sa aton sila nga Facebook page mga kabistado. Kalupad yung mga kabistado, kakwan. Kalupad, nagakwan pa. Nagalupad nga nagauba bayo. Pagtupa ya, iya lupad, iya matumba. Biya guro do si Bruce Lee siguro kung base kung anong patyaga do si Jackie Chan sa siguro. Wakataway!
upa gali. Oh, na diri sa aton mga dito yung mga kabistado sa kwan sa may Kalibo. Daway man takabati itong may balita itong nag-rinambol to sang kwan. Nag-rinambol to sang kagahapon sa highlight nila. Todo sadya malang hindi bla. Ginagabit-bit pag ganin ilimnons itong dalan. Sa aton niya gani ginabawal po. Oh, hindi bla. Ginabawal pa yung magbitbit ilimnons itong dalan di sa aton syudad. Highly urbanized city kita diri pagkatapos ang aton nga batasan do mga taga-bukid do mga taga-uma nga mga yudikaka kamo. Huya kamo diri sa syudad sa Iloilo. Mga ako mayor sa syudad sa Iloilo pangitaon ta kamo tag isa-isa nga mga lilintukin kamo. Salamat kamo si Jerry mayor nyo. Salamat kamo kay si Jerry Triñas mayor nyo. Ay kon mga ako ang nagpungko ako mga nagdaog kakar ako nagmayor. Pangitaon tagid kamo isa-isa nga mga yudikaka kamo kag pangpitkon sa talinga. Mga yudikaka klase ka mga kabataan ay ka mga bata pa nagsagi ka pinasaway niyo. Sabad-sabad kamo sa syudad sing Iloilo ginahigkuan yung imahe sa ngato sini nga syudad. Highly urbanized city kita dapat kinatawag kitang highly urbanized city mga kabistado. Dapat ang aton sini nga syudad ipakita naton ang aton sini nga pagka-edukado, ipakita naton ang aton sini nga pagka highly urbanized city. Edukado kita dapat kita diri. Kaya kita mga kabistado nga alas 10 ang gabi nga curfew for minors. Pagkatapos kalagahon yara pa ya sa tunga sang dalanon ining mga kabataan nga ini. O chilingon wala ginapa-implementar sang gusto sang tadlong sang aton sini nga mga kapulisan sang aton sini nga gobyerno sang syudad. Mga kabistado, ang pa-implementar sini sang ato sini nga curfew for minors. May curfew kita nga dapat alas 10 ang gabi. Dapat untat ng mga kabataan, dapat aron nas balay nila. Nga isa bala sulon man ang mga ginikanan. Kaya ang mga ginikanan, mga kabistado, ginapatumbayaan man nila mga kabataan nila magsagi kalinaka tuwang gabi. Huwag ginagasulo sa pinsar nyo nga magtulog kamo antes kamo magtulog sikyaron nyo ang sikyaron nyo sa mga hiligdaan. Sikyaron nyo sa mga hiligdaan sa inyo ang inyo nga mga kabataan kung bala nagatulog na o kung wala. Hindi bla? Dapat sa mga ginikanan nga ini antes kamo magturulog unahan nyo anay sikyar kabataan nyo. Lantawan nyo sa mga hiligdaan nila kung ara, kung wala. Kag kung wala gani, pangitaan nyo. Pagkatapos papulion nyo. Kung hindi gani magparauli, panggapusa nyo kag panghigti. Blan ang taon ta kung makalakat pa. Pati ka na sang juvenile law na. Ning buisit ning juvenile law nga ini ni Kiko Pangilinan niya mo nagbinisit ni mga kabistado sa kwan sa pagabuhi sang ato sini mga ginikanan sa mga kabataan nga hindi nila madisiplina. Ang ilang mga kabataan kay gamay lang bisan sing alan mo lang gani kabataan pwede kay mo failan kaso, pwede kay mo nga ireklamo, pwede ka pasakaan kaso, pwede ka i-complain nga inang child abuse. Sang una nga time sa amon sa una nga chimpo. Ihamak man nga makuha namon ang masugata namon sa una. Kung hindi ugbos bayabas paha, kung hindi gani paha baston, kung hindi gani baston luhod sa munggo, kung hindi gani luhod sa munggo nga may asin. Di nga wala man di. Ako na siguro kung nga ang mga tao nagapangidaron para sa amon mga kabistado, no? Daw nagamat-amat sa arasinso amon sini nga pangabuhi kag daw nangin matarong kami kanangin maayo kami nga klase sa mga mga kabataan sang una. Bangon siguro sang maayo nga pagdisiplina sang amon nga maginikanan. Pero ang subong iya nga mga kabataan Moriones ni Garapon ni Santissima, hindi mo gid ba disiplina? Kamay lang mga kabistado singkian ang kigan mo, puso-pusohan niya pa ka. Ikaw pang malait. Hindi ni manami. Daw hindi mayo.
Dapat siguro ligwaton, taguro ning aton kasuguan, siguro ning juvenile law nga ini. Dapat guro i-abolish ni. Kaya daway gini sang matarong nga daway mi sang matarong mga kabistado nga ginhatag nga epekto sa mga kabataan ng juvenile law niya. Nga gasandig diri ang mga kabataan sipab na 17 anyos mangawat sa kawatan sa makapatay siya. Hindi mo sa pagdakpon, hindi mo sa paprisuhon kay tungod nga minor de edad. Sa una nga chimpo mga kabistado sus. Mga minor de edad sa una ni. Tapos ang masakit pag ina mo ni ay. Like for example, labi kawatan sa bata sa no edad sabi 15, nangawat siya. Ano to anay kay sang una sa kay alias Lupin dato dumduman yo. Alias Lupin to te kon mga na disiplina ni sa sang maayo. Laban-laban subong buhi patani si alias Lupin hindi ba? Kani kay manti hindi madisiplina kay kung disiplinahon mo sa wayon mo. Laban ikaw pang ginikanan ang balain. Digin patumbayaan, nangin hangkilan nga kawatan, nangin pusakal nga kawatan, di pagkawat mga kabistado, bata pa, siyempre hindi mapriso, dalon sa mga balay, sa may balay dalayunan, no? Takpon mo, mapriso mo, ganugay makagwa man gyapon. Kaya wala ginapasakaan sang kaso sa maging pangkawata niya kay naluoy kay siyempre bata. Kaya kung mga wala ini ang juvenile law nga ini mga kabistado. Kundi dapat tani. Kung wala ini ang ginatawag naton nga mga child abuse nga mga kaso nga ini ning kaso ini sa mga kabataan nga hindi pwede picturean, hindi pwede itsura nila pakita sa kahanginan. O hindi pwede ipakita sa telebisyon, hindi pwede ipakita sa Facebook mga itsura nila. Bisan mga kawatan sila. Hindi isang tao makilala ang kawatan kagabunan nga kawatan nga minor de edad. Di nila makilala Di pagkakita nila mambal sila nga di minor de edad ni may kapasidad dayan nga magpangawat katapusan gali igod ayawon kwenta. Siya gali ang pinakagabunan nga kawatan mga kabistado kita mo. Pero kung nakilala ini sa mga kabata sang mga tawo, itsura ya. Pakita parang siya kuni masaway siya. Mambal siya, oy hindi ka diha. Kalaan namon bla kawatan ka. O hindi bala? Ma-preempt mo siya bala? Or iso mga kabistado. Okay manangang mga kabataan di pwedeng ipakita ang itsura. Kung kaisa. Pero may mga tsimpogin nga kinahanglanon kanakaangay na kadapat nga pangpakita kitani ang mga itsura nila nga ini. Di subong paano mo na karo ipakita ang mga itsura nila pagod kay nagapanago sila sa kasuguan sang juvenile law justice or juvenile justice law. Mga kabistado naging pasar ni Kiko Pangilinan. Dinami man ang tinutuyo ni Pangilinan ina kung ginimplementar sa insakto. Nang malain pa mga kabistado kaya mga sindikato gapalipod sa juvenile justice law. Ang ginahimo nila mga kabataan among ginagamit nila nga pang-intra sa sindikato, pagbaligya syabo, pagdulong syabo. Mga kabataan ginapang gamit nila Kaya mga kabataan di pwede madakpo, di pwede madakop. Di pwede madakop pero hindi pwede pasakahan kaso. Pagod kay nagabaligya sang syabo kung nagadulong sang syabog nahimo runner sa mga sa mga drug pushers o hindi bla? Nan. O ina mga pila ka mga bagay nga istoryahan naton karon diri sa ato sini nga pagpangalagad kay pertik sobra-sobra na gino. Takon mo na nga kamo pa nga mga kabataan nga supposedly hambal ni Jose Rizal mga kabistado, no? Ang kabataan pag-asa ng bayan, paano maging pag-asa ng bayan ng mga yudikakak nila nagabay diferensya, magrinambol ang mga yudikakak daw, pamatyagan nila daw pamatyagan nila bla daw why sila yasang kwando daw hindi madutlan bla, no? May natabo sang pagrinambol sa may dalan sang diversyon mga kabistado. Ang ila sini nga pagrinambol ara naman sila lapit-lapit to sa may aksyon radyo dapito ba dumduman ko dayon? Dumduman ko gidayon. Dito naman sila nagrinambol sa may diversion road. Dito naman sila nagrinambol to sa Tubang gid mismo sa Aksyon Radio Iloilo. Muriones ti garapon ni Santissima. Nakakita ko nga mga pamatanon nga nagrinambol dumduman ko dayon ang ako nang kilala ko pa nga ang hambal yaso na panawag ya special hipon ang tactics ko naman.
Special hipon ang tactics, no? Pronunciation niya mga kabistado, no? Ang pag-pronounce siya bla sang special weapon and tactics. Ang iyayahambal niya siya. Tapos, pambalo mo na siling mo daw piho-piho. No? Pambalo mo sa daw piho-piho. Tapos, pambalo mo siling mo daw sinoob lang nga naka-insindigit. Pero, ang special weapon and tactics, sila niya special hipon and tactics, pare. Duman ko inadayon mo. Sila niya pare, confirm, di pare, confirm. Special hipon ang tactics si pare. Tapos, kung pambalon mo, sila mo daw piho-piho, bla. Di man gaba-gabaan magaling. Mo rin na siling pala nga. Basta gani may ginahimo kang malain. Ang Diyos na bala, simo mo. Di mga kabistado, ang ining mga nagrinambol, mga kabataan ni mga minor de edad dito natabo ni sa nagliga. So dumduman ko isang una dayon ng pagsaka, dayon sang taga special weapon and tactics dito, taga SWAT lang. Nagsaka dito dayon sa Action Radio during that time. Sang ato pa kita dito. Nagrinambol matong inhalinan sa to, nagrinambol matong mga kabataan. May ato dito yang nga mga nagpangtiro gani mo. Padala palagsan niya ka tiro ang bata. Ay do may bata gani kon naigo sang tiro nga nadala sa ospital. Ina sa lalaka sila to sa istasyon sang Action Radio during that time. Di ako bago lagi ko tapos program. Ato sila to sa babaw, nangayo sila bulig, tani to sa Action Radio, kita na Action Radio mo. May galaga sa ilang nga pang tiro. Isaka sila sa Action Radio, kay kapangayo bulig, tani. Siyempre ang amon, yun kay garinambol sila to, tawag kami pulis. Siling namon sa mga pulis, siling namon kantok mo de. Kantuin nyo de, nyari di mga kabataan, pangayo bulig di samon, hindi namon pagwaan kay base karon ko may mga kutsilyo ni karon di kaya pinamuno kami amon di karon. Hindi bala daw mo manatani ng amon sini. Kinakanto namon tong mga pulis. Nagabot sa mga pulis, mga kabistado, hindi sila yung magsaka. Kaya may gwardya, kuno nga nagauyat shotgun mga haso. Yung mga haso, ang mga yudikakak nila. Nagkatapos ang inimo nila nagpatawag sila sang SWAT team. Tapos ang SWAT team, pag ito yan nagsaka, pagkatapos kami amon ito yan nga mga nagpatawagan sa ila, nga hambalon namon nga ginambalan namon nga mga kabataan, kuhaan nyo di. Kami amon yan nga nagtawag sila, kami pa ila gindakop kaya ginpang ubahan bayo. Kailan taon, basi kuno kung may mga armas, kita mo katuntol. Pagkatapos, nagmalain pagin, kaya ginsunod nilang istasyon sang Action Radio, kag magpinangbukad sang mga kwarto. Kinanglantaw nila, pang search nila kung may mga armas. Ano ka mga haso, klase ka mga tao to. Duman kung ginadayon mo. Isubong naman nga daan mga kabistado nga ti amat-amat naman gabalik naman ng illegal nga druga ang waso sana isang komentaryo kontra sa illegal nga druga ara naman liwat hindi pa na mahimo kay hindi pa na manigar nga sa gihapon may nagkalabilin pa nga mga galamay sang mga daan nga mga drug lord ang nagadumot mga kabistado sa mga taga-Action Radio to sa ginhalinan ko to hasta sa akon ganis siguro basi ti ara pa man sila na mga kabistado di basi baka chamba bla kag sakaon naman laliwat na to yunis ti garapon ni Santissima ati way naman ko to hari man ko diya sa akon nga announces both yo pero ti sige lang managyapon madumduman ta managyapon ti maluoy ka man to sa ila naman to liwat nga sakaon naman sila to liwat sang sang taga special hipon ang tactics na matao. Hindi bla? Tutuban ko na sang una sang amo-amo sinangatay mga kabistado pagsaka sang taga SWAT sadto sa Action Radio ang ginalinan sa to nagrinambol nga mga kabataan mga pamatanon man to nagrinambol. Ang iya at
Di mga kabistado, sa mo sa ito nga chimpo, dumdumanta si Congresswoman Gwen Garcia Blasang Cebu, siyang Congresswoman sa ito. Amog ito sa naghambal nga sila nga ang pagsaka sa ito, sila nga sang SWAT, sila nga nakita namon diri sa investigasyon na magiging congressional inquiry ito mo. Ambal sang ni Congresswoman Gwen Garcia sang Cebu, ang Congresswoman pa sang Cebu amo naghambal. Pero during that time diri sa syudad sing Iloilo, ang congressman sa ito during that time amo ning mayor nyo Subo nga si Jerry Triñaso. Nung ka nga nakabati kamo nagwakal tos Jerry Triñas parte sa SWAT nga to. Kapag matuod tong mga abogado sa to sang SWAT, halin pa sa halin pa sa iya nga law firm. Halin pa sa iya nga law office ang mga abogado, mga kabistado sang mga taga SWAT. Saan ini sila ang ang file namon sang kaso during that time. Ang nagkuan sa to, ang nagabogado pagani sa mga taga SWAT. Ang law office pa yan ni Mayor Jerry Triñas mo nga sang una congressman. Ang mga nagbululig sa to nga mga congressman sa taga Action Radio during that time sang magsaka ang mga taga SWAT to. Sabi nyo kung ano, ang mga congressman pangayaw. Si Congressman Ferdinand Castro dito sa 2nd District sang Capiz. Congressman Jeffrey Ferrer sang daw 4th District, blamong 4th District of Negros. Si Congressman Jeffrey Ferrer. Tapos si Congressman Congresswoman Gwen Garcia sang Cebu City. Kag si Sinopagid, ang isa galing nga nagbulig dire, di patay na to, si Congressman Arcadio Gorisita. Na sila lang apat nga mga congressman. Taga si Con District sang Iloilo amo ang nagbulig. Ang iba ni mga congressman mga kabistado, ang mga baban la may mga zipper, most especially ang nagapungko sang una nga congressman, si Jerry Triñas, subong mayor naman sa Subo. Kita nyo? But nano naman ang ginawakal yan? Ako na ganing hambal ko sa mga kabataan nga ini, sa mga pamatanon nga ini. Pasalamat kamo nga si Jerry ang mayor nyo. Pasalamat kay kamo nga si Jerry Triñas ang nangin mayor nyo Subo. Kay kung paranglitan ako, abe, panglibuton, kamo pang isa-isahon, kamo kadto sa balay nyo. Unahon gid pitik ang ginikanan nyo, pitkon kuya ang ilong sang ginikanan nyo. Pagkatapos pang bintingon ko mga talingan yung mga kabataan kamo. Yudi kaka kamo. Ang aton nga syudad sing Iloilo, ginakabig naton, ginatawag naton, ginapabugal-bugal taning highly urbanized city. Pagkatapos ka mga litsuga sa mga batasan yung mga yudi kaka kamo. Kagamay nga diferensya, naglinampo sanay kamo nga mga dami sa grupang bunggoon nga mga yudi kaka kamo ay kin kag buro-buro klase ka mga kabataan ay sabad lang kamo diri sa syudad. Sa una nga chimpo mga kabistado, kahambal si Dr. Jose Rizal. Ang hambal ni Dr. Jose Rizal nga ang mga kabataan pag-asa ng bayan. Paano mangin pag-asa ng bayan ng mga yudi kakak nila nga naman amo ning pamatasan nila man. Mamatyagan lalo si Bruce Lee sila mo. Kagamay nga mga diferensya Morioni sigra po nagrinambol kamo nga mga ihudi patula kamo. Yung mamatyagan nyo tapos kung mapilasan kamo gani ginikanan nyo naman ang ngayon kamo bulig sa mga ginikanan sa singgit man kamo nanay. Napilasan kamo hindi gani makunano kamo matabo sa inyo. Singgit man kamo gyapon nanay. Do kasaranggit kamo. Do pamatyagan ko kung mabuhi kamo di sa kalibutan, do pamatyagan do makasarang na kamo nga. Kasarang na kamo mga buhi nga kamulan. Tulang mga kabataan ay problema sa droga, iya nga masalawa yun na klase ka mga kabataan ay o hindi bala? Kamo na ganing hambal ko sa inyo. Salamat kamo kay mayor nyo si Triñas. Kay kung mga ako anangin mayor diri sa syudad sa Iloilo, sabi nyo makaluwas kamo nga mga yudi kaka kamo. Tingid kamo pagluatan mintras hindi ta kamo makita isa-isa. Pagkadtuan tingid kamo sa balay nyo, pagitaon tingid kamo sa mga ginikanan yun ay pangpitkon kun sa itlog ng mga yudi kakak lang ani. Kay kwan pabayan yung mga kabataan nyo. Hindi kamo kasikyar sa inyo nga mga kabataan kung nara sa hiligdaan antes kamo magturulog. Wala kita sa ginapa-implementar nga ining kwan sa ginapa-implementar kita nga ining
curfew for minors. Pagkatapos mga alas 2, alas 3 sa kagahon, nara sila sa dalan. Mga minor de edad nga ni. Tapos gagupo-grupo pang mga yudikakak nila. Tapos na pamatyagan mo, hindi pala madutlan ka ispading ang mga limpuduhan nila kung makuan mo. Tapos makuan malang ni sila, may isog malang ni sila pangastigo kag pangita away kung damo-damo sila. Pero kung one on one hindi man ni magbalato ni. Do mga kuan malang ni sila, do mga kuring nga bitikon ili dalan. Kung siya lang isa pero lang tawalo kung magdamo sila ba mansig padayaw. Ilabi na gid kung may mga upod nga mga uyab. Grabe. Ilay mo daw piho-piho. Nga sang una sang gagmay pa kami sa mga bata pa kami. Nga way man kami gamo na. Mga rambol-rambol ni way kami kagi rambol niya. Ang akon lang nga ipahibalo sa inyo. Sang una nga chimpo sang kami ya sang amon nga huben nga mga amo kami sina mga pangidaro. Nga edad ko mga 11, 12 hasta sa mga 13. No? Way kami ya sang una gari nambol. Ang amon sang una yawa one on one. Grupo-grupo may araman ko sukiran ta kamo. Bata pa ko sang una may grupo man kami. Ang amon grupo ganiya hindi ya kay mga ganggang na Grupo-grupo gid sa barangay. Isa kami ka barangay, grupo kami nga mga kabataan. Kontra na mon to spiak ka barangay mano. Spiak man nga barangay. Mga kuan man. Isang syudad ang abilidad. Sa piyak nga barangay ito mga mga kabataan man. So grupo-grupo kung magsugutay kami gani. Sabi ko nanong amon nga ginaawayan yan. One on one yan. Hindi ka siling rambol One on one. Ang una namon na spermi nga gina-inkwentrohan ay permiro kwa na showdown. Tumtuman nyo sang una nga time uso ang showdown. Ano na ang showdown? Amo na sang natawag naton nga mga inang break dance bla mga saot na break dance bla kag tumtuman nyo na sang una mga break dance na nga kwan nga showdown. Nga like for example magsaot kabi mo niyo mustrahan ta kamo magsaot kabi daw electric shock abi nga saot nung amo na blow. Mga amo nga saot kabalo ko sinamo. Mga amo nga saot gina pa una-una kamo sila nga dua pa bitin-bitin bla bitinanay. Kung hindi mo makuha, bot silingon pirdi ka, no? So kung mag-stop break siya sang saot, amo man na sundon mo man. Kung kaya mo, may inisipay na, no? Pag once hindi mo na mabalaan, so kundi kuan kamo, pirdi kamo. Pagkatapos na nga mapirdi na itong sa piya ka grupo, yatin pirdi na kami, yati sports naman, na pagambal nga sports naman. Pistado! Kuan na dayon, tudloanay na dayon ako sino kontra. Nyari lang ako nyo Nyari man ako no sige. Hindi na magdulungan away. Una nang dua sparring ng dua katao, ng dua bata. Sparring kamos na. Ubahon mo muna na bayo mo kay iputos kamot mo diyo kung ano nasawaan mo nga kamot. Pagkatapos sumbaganay kamo. Pagkatapos yung sumbaganay, 3 ka rounds, no? Pierde ka man kung daog, tapos ng hampang, bulos naman ang 2 ka pares. Amo na sang una, amo druhay ni amo sang una ya. Inyo ni rambol nga daw pulihay. Hindi ka mo kaaway kung one on one, di ka mo kaaway nga rambol. Gusto nyo rambol, pulo ka mo isa ang kontra nyo. Pistado! Tinalawa na. Pistado! Talawit nga klase ka mga kabataan na magamuna. Pistado! Talawan kay mo man nga mapuli ka lang imo kung kontra nyo isak bilog. Pistado! Mapuli ka lang imo kung 2 bilog kontra nyo pulok mo. Pistado! 15 ka mo 3 bilog kontra nyo. Pistado! Talawan ka mo, mga agak ka mo nga klase ka mga kabataan magamuna. Pistado! Sa una nga chimpo sa amon nga grupo, no? Nasugiran ta kamo man kay para maintindihan nyo. Pistado! Kaya kung maisog ka gid, bato ka one on one, druhay mo. Pistado! Isa to nga daw si Bruce Lee to nga ubabayo ka maglumpat-lumpat, Pistado! Kapag tupaya siya man siya man nagkaya-kaya. Pistado! Sigura po ni Santisimang isog mo noy. Pistado! Makita ta kang yun kakaka kung mga akong mayor, pukniton ko ginang gising-gisingan mo nga tunto ka. Pistado! Amo na bala? Nagpasaway-saway.
Pakita abilidad nga daw mga maisog pero ang kaisog na puro man ang talaw. Pistado! Di man kabato druhay, di man kabato inkwentruhanay nga isa kag isa. Pistado! Ang aton nga punto sinidiri mga kabistado. Pistado! Dapat ini nga mga kabataan, wala ini dapat sa dalan sa tion sang kagabihon. Pistado! Kay mga minor di edad. Pistado! May mga minors, bisan maghambal pa ang pulis nga sila daw ito sa mga minors, anong wala man. Pistado! May 17 anyos to, 17 anyos, minor di edad na mga kabistado. Pistado! Hindi bla? Ang aton nga hamtong ini bla 18. Pistado! Sino gambali nyo nga wala sang minor di edad tuman? Pistado! Yan mo na gani. That's why sa to sini nga mga kauturan ni Re. Pistado! Amo na ganing pasalamatan nyo gid. Pistado! Ang pasalamatan nyo. Pistado! Nga ang mayor nyo lawlaw. Pistado! Ang iyay ginatupag subong niya lain. Pistado! Napaminsan subong kung paano makakuan, kung paano mahuman ang mga merkado publiko naton. Pistado! Sa iya nga PPP para nga makuhain na gurong partida ya. Iban ganin na lamon niya na guro. Pistado! Partida nga no. Partida nga karaydan sang syudad sang Iloilo siguro eh. Pistado! Hindi ba? Pistado! Mga kabistado. Kadamo-damo sa mga basta mga amo ni nga mga bagay. Bisan sa gamay lang matinagahalin sa mayor ay kagbati. Pistado! Mga amo ni mga bagay dapat intrahan niya ni. Pistado! Paano yabi intrahan kay nga ti gamat-amat na sa kwan, no? Gamat-amat na inabalang ginasiling bala nga mga gadalagan ka na sa 33 anyos nga pagpungko bilang isa ka public servant siling mo. Pistado! Kung isa ka politiko mga kabistado. Pistado! Sa sunod siyang 33 anyos ni mo nga pagpungko, amo kag amo malanagyapon ng imo nga ginaobra bo silingon kung hindi lang makaaladik ang pagpangawat, Pistado! ang pagkapolitiko mga kabistado, no? Laban-laban, dugay na ni nag-unta tanis politika. Pistado! Galing kay makaaladik man nga number 1 nga daan nga makaaladik ang grabe nga waslik sang puder. Pag pudiruso ka mong Pistado! number 2 mga kabistado, isipab la. Kung makapangawat ka, pwede mo maidiyahan, kay insindi ka na mo mga 33 anyos ka na. Pistado! Kabalo ka na sang pasikot-sikot kung paano pagwaon ang kwarta, kag kung paano taguon nga hindi imbalaan sang publiko. Pistado! Kag hindi ka madakpan sang gobyerno nga mga kasubong maniya nga mga kawatan. Pistado! Hindi ba na? Subot silingon, ang iya nga trabaho, amo kag amo lang nagyapon, wala na nagasaka ang performance, kay buot silingon, boring na siya sa iya nga trabaho, kay amo lang ang trabaho niya, humalin sang una hasta subong mga kabistado. Pistado! Mga amo ni nga mga bagay, mga pulo pitsi-pitsi gid man ini pero ti nakaistorya, nagakwan ini nagalaragway ini siya, no? Nagalaragway ini sang aton sining peace and order diri sa syudad. Makaipikto ini sa aton nga mga turista. Pistado! Makaipikto ini sipan nyo bla? Makita sa social media, makmatahan ka rin ambol, galampusanay, pati slakyan, ginalampusan, ginawasak. Pistado! Mga kabataan pa lang na. Hindi ba na? Pistado! So kung ikaw taga-iban nga pungsod o taga-iban nga lugar, gambal ka ni mga skadto ta sa Iloilo, mang dinagyang tato. Pistado! Paano kita makasiguro nga kung magkanto kita diri sa Iloilo, kag magdinagyang, kag pananglitan masugata mo ng grupo sa mga kabataan nga nagapaisog-isog ni. Pistado! Kag matripingan kanila pareho sang gintripping nila sa tatlo ka mga biktimato. Pistado! Mga kabistado, no? Kung ikaw pangayaw mga kabistado, maano ka di kay way sa may maampin si mo di. Pistado! Biragan ni nila nga taga diri mismo na payahan kung pangayaw ka nga matripingan ka sang mga tunto nga ini. Pistado! So, instead nga ang aton nga mga local tourist, no? Mga iban nga mga lugar to makadto diri, kay gusto nga maglagaw-lagaw. Pistado! Paano sila makapasiguro nga hindi sila matripingan sining mga kabataan nga ini? Pistado! Butang tabi, mambal kita nga ti may pulisman. Ari man mga pulis, amo ni mo to, may pulisman ta. Pistado! Ti mga kabistado. Mga pulis. Mayo kung matalupangdan ginasang pulis. Pistado!
sa kadamo-damo sang tao diri sa aton sini nga syudad. Hindi masarangan na sang pulis. Pistado! Bisan may police visibility pa. Ining mga dungol nga ini, ginabantayan man lang nila ning mga pulis. Pistado! Pagkita nila ni ang mga pulis nga sila na do kadamo na sa niya daw way na pulis, niya sige na rin na. Pwede na ta kay wala na pulis. Pistado! Buli man lang isang pulis ginabantayan sa mga tuntungan eh. Pistado! So hindi taman mahambal gid nga may mga kwandi, may mga kapaltahan ang mga pulis pero Pistado! sa bagay may gamay nga diferensya or may gamay nga kasalanan giman kag salabton ning aton nga mga pulis nga. Pistado! Kay man mga kabistado, no? Sa kalawig sang rinambol, way takakita nga may nakaresponder dayon nga pulis. Pistado! Kalawig sang mga tubtob sa 10 tubtob 15 minutos nga winas wasanay ilam mo. Pistado! May mga linagsanay pagani mong di ba? Pistado! So sa mo sini kalawig nga tiyempo, Pistado! kun ang visibility sa ngaton pulis ara, Pistado! dasig man lang na sila katama may responder way gani guro klabo 5 minutos ara na sila kung may nakapabalo dayon di ba? Pistado! Kay ina dira nga area, do may naga-standby man na nga pulis gani dira sa may area nga nadapit. Pistado! Tingahan nga wala gisa mo sina nga time out. Pistado! Tiyempo nga nagparauli mga pulis na nagparahuway-huway, unano natulugan mga pulis ta. Pistado! Pero bisan pa nga may mga balasulon gawa sa time sang pulis sa time frame nga wala sila ka-responder dayon. Pistado! Pero hindi taman mabasol ang mga pulis ta kay tubtub sa katubtuban, ginalapyo man yung mga pulis ta mong. Pistado! Kung kay isa mapiyong-piyongan kagin man mong. Pistado! O hindi bla? So, amo ni ang isa sa mga ginalantaw naton. Pistado! Nga bisan sa amo lang gid sini nga bagay mga kabistado, no? Dapat ang mayor kung makasarang ka kag may ikasangkol pa. Pistado! Pwede siya makakwan, hindi bala? Pwede yaman na bisan kung ako gani hindi kaya silingat patawag ko lang niya ang chief of police mong hindi kaya magpasugot na Pistado! patawag ko lang niya si Colonel Leo Batiles Pistado! hindi kaya pasugot yung ipatawag ko lang niya si inang Captain Disin Pistado! sa Mandurriao Police Station o hindi bla? Pistado! Ako ya mismo ang magpalapit dito ka magpangusisa Pistado! kay hindi ko ya gusto no nga sugiran lang ko gusto ko ya ang first hand information. Pistado! Hindi ko ya gusto nga sugiran lang ko sang mga chiwari-wari-wap kuda sa City Hall. Pistado! Kaya mo na pirmi ang ginasaligan ni Mayor Jerry Triñas. Nga kung ano lang itong ihatag sa iya nga talinga sa mga chiwari-wari-wap ya, amo lang to yung patihan niya. Pistado! Kung sak balo nga basi kung may palapaw na nga sugid o kung may buhi na nga sugid la. Pistado! Mas manami kung first hand information, ikaw mismo ang makapangusisa sa insakto. Ikaw mismo makaistorya sa mga nagkalabiktima. Pistado! Ikaw mismo makaistorya sa mga sa mga suspect Pistado! para makuha mo ka mabala mo kung sino silang duang may sala. Pistado! Hindi bla? Kag amo ni siya ang dapat ngaymoon. Pistado! Mga amo na simple mo na mga pitsi-pitsi gani nga kaso na. Pistado! Kaso nga mga gamay-gamay nga marinambol. Pistado! Pero kung patumbayaan mo ini kag hindi mo ni paghatagan sang pagtamod bilang alkalde sang syudad. Pistado! Mga kabistado, ang matabo sina nga makaipikto ini sa aton nga turismo. Pistado! Makaipikto ini sa mga local tourist and national tourist. Pistado! Mga international tourist naton makaipikto ni. Pistado! Mambal na ko ng mga tao to asiritsyon malantaw tatani to sindi nagyang to sinulantaw ablaw gari nambol sila pangaboy sila bato yo. Pistado! Kung maigo kabi timay lang kon mabuklan ka lang pero kung nang mapuruhan kabi kag mapatay ka. Pistado! Remember ladies and gentlemen, isa lang buhi ta. Isa lang kabuhi ta. Pistado! Gani amligan tagid ang isa ta kabilog nga kabuhi. Kay once isa lang kapitik, mga kabistado madula ka tiway ka na dayon hindi bla? Pistado! So amligan ta niya isa lang gid ni kabilog mong. Di karon. Igambol mo ang kabuhi mo para nga magkadto kani sa syudad sa Iloilo para nga magsinadya-sadya nga way nimo masiguro kag may kasang kasiguruhan
nga ang aton diri nga syudad mga kabistado, gamay tingki, may nagapanghaboy bato, may nagarinambol, may naga tinapulunga, may naga Jackie Chan, may naga Jet Li, may naga Brandon Lee. Pistado! O hindi ba? May naga Bruce Lee. Pistado! O may naga Chuck Norris. Pistado! May naga Arnold Schwarzenegger. Pistado! May mga naga Van Damme. Pistado! Grabe ba, no? Tanan yung maging panglawag ko, puro tanan itong mga karatista mo. May mga naga Monsor del Rosario. Pistado! May mga naga, sino ganing isa pag hindi ka karatista nga, Pistado! daan naman, dugay-dugay, galing tigulang na tama mo. Pistado! Magambol kayo mo sa kabuhi mo nga maglagaw-lagaw, di ka dagyang-dagyang, di kon Pistado! di ba siguro ba si kun magyan mo niya si Kwan, magyam di mo si Chuck Norris, yun gani si Pistado! inang sino gani ning isa pa ginuman, inang iya nga pelikula blan niya siya, I Found Gold in the Philippines. Pa mo na blan ning lababok blan na sino gani na. Pistado! Dako-dako na blan nga gapanglunga ulo blan. Pistado! Yang nga pelikula, ang yang kwan yang komersyal nga nakuha I Found Gold in the Philippines. Tandoy gold. Di ba? Pistado! Sino ganina? Dako-dako lawas bla na nga si Steven Seagal. Pistado! Sagi kay mo kalagaw-lagaw diri sa syudad sa Iloilo nga may pagka Steven Seagal din ay matira-tirahan ni Steven Seagal din. Ni Bruce Lee. Pistado! Ay nga mga kabataan ka mga salawayo na Pistado! sometimes ang una ni Digong, no? Kag ginapa-implementar ang curfew for minors. Sometime ni Digong, ang nangin chief of police diri sa syudad sa Iloilo kung nga nag-uluntat ang mga gang diri sang una, no? Ang mga gang nag-untat, ang mga minors wala na naglalagaw, nagprahimunong sa balay nila, dumduman nyo sang una. Nga ang nangin chief of police diri sang una, sang amo sila nga time, nga nag-uluntat gidlagaw ang mga minors, bangod sang pagpa-implementar to sang curfew for minors. Pistado! Ang mga kabataan di magpasaway. Pistado! Sige gid. Pistado! Sang time sang una ni Colonel Kwanblan ng Canyeso. Pistado! Si Colonel Canyeso lang sang una ang chief of police diri sa syudad sa Iloilo. Pistado! Subong general na sa subong, no? Si General Canyeso. Pistado! Panawag nila na sang una si Zacarias, no? Si General Zacarias Canyeso. Pistado! Sang una Colonel siya ang nangin chief of police diri. Pistado! Iya lang nga time nga nangin hepe siya sang Iloilo City Police Office nga nagparahimunong ang tanan nga mga minor de edad. Pistado! Pati gani ang mga hindi minor de edad nagparahimunong kung gabi. Pistado! Why na nagasagi kalinagaw? Pistado! Na sang amo sa ito nga tiyempo ni Colonel Canyeso, Pistado! mga kabistado, may mga miyembro to yasang mga latigugang. Pistado! No? Mga latigugang to sila ya. Kundi may mga ganggang nga mga grupo sa mga kabataan. May mga sari-sari itong grupo nila. Pistado! May mga sperm gang, may mga ano pa ito, may mga... Pistado! Basta damo-damo nga mga gang to sila din. Mga sobras la 20 bilog nga gang diri sa Iloilo mo. Pistado! May mga Lapas chapter, may mga Molo chapter, Arevalo chapter. Pistado! May mga chapter sila. Pistado! Hindi masaway! Halos kada gabi-gabi, kada kaagahon ka rin ang bula mga tunto nila, tiban may mabunan, may mapatay. Pistado! Minor de edad, mga kabistado, ang kalabanan ng biktima. Pistado! Kada mga suspect, mga minor de edad man. Pistado! No? Ano ang ginhimo ni Colonel Canyeso para magparahimunong sila? No? Pistado! Permiro, may mga grupo sang batutagang. Kundi may mga ganggang sang mga kabataan. May ara yung madlagko lawas ng mga tao, tapos may ngalan man sila nga gang. Una nila nga gang, Pistado! mga kabistado, gabunit sila yatanan, no? Tapos gamulutor. Ngalan nila, miyembro sila sang batutagang. Pistado! May mga baseball bats lang dala,
may malabayan sila nga mga minor de edad sa tion sang curfew hour, ginapang backnote nila sang sang bat. Hindi man maigo ginapalikaw-likawan lang para nga daw hindi lang maigo, pero ginahanot gitrutudo lang inang papyaw. Ang iba ko malabot thank you Pistado! Permiro daw hindi pagi sila, daw ara pagyapon. Pistado! Naguntat sila karon, ang mga kabataan naguntat. Pagpahuway sa mga kabataan nga mga gang nga ato, no? Naguntat man ang mga batutagang, no? Dula. Pistado! Pagdula siyang batutagang, ano siyang uli nag-amat-amat man balik mga kabataan, no? Bumalik na maliwat mga kabataan. Pagbalik sa mga kabataan, sus may bago naman nga gang nga nagwa. Ang ilang nga ngalan, Latigo Gang na maliwat. Pistado! Mga dala nila, mga ikog pagi. May mga latigon mas lang nga dala. Latigo naman dala nila. Kada may makita ng mga minor de edad nga nagalagaw sa lang, ginapanglapdusan sang latigo. Gawawaw mong Pistado! gawiit mga kabataan mong Pistado! sang amo sa ito nga chimpo, nagkaladula na maliwat ang mga kabataan. Why naman gagwa-gwa, adlok-adlok mo. May ara gani ang amigo ko nga, nya bata ko, pero tiglagawan ginao. Kung gabi, mga alas 10 mo na ako, na sugo ko, kulakat na, lagaw na to. Hambal siyang bata niya, hindi ko. Nga, hindi ka! Adlok ako, malatigo. Amo na basta may disiplina, mga kabistado. Pistado! Now, pagkatapos ito, nagtuhaw na maliwat ang mga gang nagdula naman. Kundi nadula naman ang latigo gang, kaya tinaguluntat mga kabataan. Pistado! Hindi ka madula mong balik na maliwat mga kabataan, sagwa. Pistado! Ara naman, katapusan, ang gin-create nga grupo, mga kabistado, ay kukbalo kung sino grupo to. Pistado! Basta, ang nadumduman ko, nga ang chief of police, sang amo sila nga chimpo, si Colonel Zacarias Canyeso, mga kabistado. Pistado! Subong daw, subong daw general na sa subong. Pistado! Daw madumduman ta daw general na subong si Canyeso. Pistado! Sang nagwa na maliwat ang mga grupo sa mga kabataan, Pistado! mga pamatanon naglinago na maliwat man mga salawayon gid. Pistado! Away na, no? Why na sang grupo nga ginimo nga kwan? Nga mga latigo kag mga kwan, mga batuta to sang nagligad. Pistado! Sang ulihi kwan na lang gid, no? Airsoft na lang. Airsoft gang na to ang ginimo, no? Ang mga kwan, ang mga tao nga to, Pistado! nga mga nakasuksok sang bunit, no? Grabe mga itsura na do, mga kita nyo na si kwan, no? Si Zuro. Pistado! Yung mga itsura na mo, no? Si Zuro, bla, no? Naka-kwan sila, naka-maskara, no? Ng mga itsura lang, may mga bunit, no? Tapos, naka-ligom sila mga bayo, mga itom, no? Tapos, gasakay sila, hindi na sila sa motor gasakay. Pistado! Sasakyan nila daw, van ang ginasakyan nila. Pistado! Ang ubra nila sadto sa mga grupo sang ginatawag nila nga inang airsoft gang. Pistado! Mga kabistado, galibot sila sa bilog nga syudad sing Iloilo sa tion sang kagabihon kag ginapangita ang mga kabataan. Pag may makita gani sila nga mga kabataan kundi ang nasakyan nila tinted nga kwan nga van. Pag may makita silang mga kabataan nga punsok-punsok lang mga minor de edad, no? Nadulugan gulpi sang van, buksan ang puwertahan sang van, kag parakan sila sang airsoft, tinagasak agi. Pistado! Mga kabataan may igo sa airsoft gawawaw mo. Pistado! Gawawaw mga kabataan mo. No? Pistado! Kasinggit masalagali nanay. Pistado! Sakit-sakit ka lang ng igo sang airsoft, no? Ng mga airsoft lang ng may bala, bala nga, kwan, ginagamit nga bala ng plastic na bala nga daw bulita, so. Pistado! Maigo kagali sini, gahurma gali mga kabistado. Pistado! May isa to nga naigo, no? Pakita ya. Bebe, palantawag kami igo mo. Yabaw, kwan, gala, gakuray ding igo sang, sang labhag mong agi sang airsoft mga kabistadong bala ya. Pistado! Nan,
Sugod sadto mga kabistado, halos kada gabi-gabi amo na nang ginahimo, hasta nga nagkaladula ang mga gang, nagkalapuhag ang mga gang, nadula ang mga gang mga kabistado. No? Bistado! Sa malipot nga sugilanon, dipindi ina sa diskarte sang Chief of Police. Bistado! Dipindi ina sa diskarte sang aton sini nga lokal nga panguluhan. Bistado! Sang ato sini nga syudad mga kabistado. Bistado! Ha? Dipindi na sa pagdiskarte mo. Ti sang una nga time. Sang si Colonel Canyeso, ti dula man ang mga gang nga ini. Mga kabataan nga nagarinambol. Ni kaladula ni sila tanan-tanan. Halos wala na ni sang una. Bistado! Subong nagbalalik naman liwat. Te, anon tani? Pabayaan tani sila. Bistado! Anon tani sila? Pabayaan tani sila? Bistado! Patumbayaan tani. Nagahilapit na lang mga kabistado ang dinagyang festival. Bistado! May rinambol pa yang nga nagaluluntad diri sa aton. Di karon. Bistado! Sa amo sina nga bagay, patumbayaan talani pawalaan talang ni. Tanan-tanan nga kwan subong si Jerry subong daw hindi na makagwanta sang kwan. Bistado! Guro ang stress subong ni Mayor Jerry Treñas pertik damo. Bistado! Number 1 nga nagapastress siya nga daan nagungka flyover. Bistado! Number 2 nga nagapastress sa iyang mga merkado publiko naton nga may mga vendors pa nga nga nagaprotesta. Bistado! May nagprotesta nga mga vendors sa nagligad nga adlaw sang Sabado. Bistado! May nagprotesta nga mga vendors to ayo nagbutang lungon to sa merkado. Bistado! Kag itom nga tela. Bistado! Di amo pag itong dugang nga nagapastress sa kay Mayor Jerry Treñas. Bistado! Te subong dugang pastress siya sa sining mga kabataan nga ini. Bistado! Te. So puwerte mga kabistado. Porsigido magserbisyo, tiuna sang pagbato. Sa mo na gani nga kinanglano naton Higugma, panahon na sang atong pagpukyon. nga mapangitaan ideya ini mga kabistado. Handong Di ba? sang syudad. Ato na karon nga pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalagad. Diri sa panatuntunan ato sini nga Bistado program. Pasiplatan ta nato sini nga mga kwanbe nga mga viewers anay antes naton pag kwaon ng mga balita kag information. Alin sa ato sini nga mga kabistadong reporters sa aton oras mga kabistado 20 minutos na kaligad sa alas 12. Diri sa ato sini nga pagpangalagad nga mga balita ang buylog na nga ginadulong sa inyo sa kaalwan sa Ever Young Capsule. Naklakurat lukiya nga tapusod kay idol John Kapulot. Ever Young Capsule mga kabistado. May trabaho. Ayaw gini sa ato sini nga lawas sa makauturan naton nga may mga problema sa lawas, high blood, Tiuna sang pagpapalisa syudad. diabetes, Higugma, kagiban pa nga klase sa mga baratian mga kabistado. Di makalipat sa paggamit sang Ever Young Capsule. handong sang syudad. Ang iya Ang Ever Young Capsule ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong nga lugar. Ever Young Capsule mga kabistado ha. ay tudapulot na. Sa Ever Young Capsule, edad mo lang nagatigulang, pero ang aton nga kalawasan nagapabilin nga Ever Young. Ato ay idol John Kapulot. Basa na sa mga mensahe nagikan sa ato sini nga mga viewers mga kabistado, pang shoutout ta mga viewers tabi. Tiuna sang Cairo sa El Pungan idol maingod to kag sa tanan-tanan nga mga kabistado. sang Sa kay Mike Gormia. hospital sa Good noon sir. Shout out kay Hazelita Catilo. iya Sang Rob Rob Lavine or Livin Rob Livin Attorney's Office. Makasig Livin o Livini idol John Kapulot. sa Rhode Island. Masado Okay. iya nga malindot kay idol John Kapulot. Rob Levine Attorney's Office muna sa Rhode Island. Iya nga tap Muna. kay Okay. idol John Kapulot. Kay Jamie Canido maingod to Idol John kag sa tanan-tanan nga mga kabistado followers. Pursige Abi Tauros da. Good morning Idol John. pagbato diri sa syudad sa Kay Marinette Manikan. Good noon sir. Power. atong pagpukyon. Ah, Upos
kita sa akong mga handom. Pasanong-isang Sakay William Dakyanan. iya at Good afternoon. Yaning mga Kay kasiman Romualdo Ang. Ikaw pag ako kay Juda pulot na Good afternoon, Idol John. Doon ka pulot Hasta ano oras ang rambol man basta magkagahon. ay idol I doon know ni Palma Poniel, may udto Idol. Nasa droga Kay Oscar Vector Foxtrot. idol doon ka pulot Muna ya John Caps Balbala sanda. Oh. Yang atapuson Sakay Johnny. pulot Kay F. Cormida, good morning Idol John. Have a blessed Monday. Elisa Halmas, Dito magsasabi shout out Idol. Have a blessed Monday, God bless. sa sudan Kay John Oliver Lamonte, sa kadamo sang pulis sa Iloilo, wala gid garubing-rubing. Upos kita Garubing man iya. mga handom. Pasanong-isang Garubing man gani, gali ang problema kay ang rubing nila na timingan nga nagpahuwa siguro mo pagrinambol. Yaning mga kasiman Kay Juma Failanga, Jackie Chan pa. Kay Mimia Lumibaw. Kay Jen Stay. Good morning Idol. Sadyagin mga dungol mga bata no. Gani ang isa to nagauba bayo kang naglupad-lupad. Bado pa matyaga mo do si Bruce Lee. Siya- idol doon ka pulot alamak Kay Francisco Tirado. Maingod to Idol John sang Manila. Kay Jen Este, ano man abi kay la pulis kun tungang gabi na. Amo gani, prahimunong man sila. diri sa Dapat ya, sa temprano pa nga daan, hindi ka mo ya mag-roving sa temprano pa. Kay way pa na ya hubog. Sige pa na sila inom-inom, way pa na ya hubog. mga handom. Tulog ka mo temprano. No, sa mga pulis, bla. Iya at Ang imoon nyo, Yaning mga kasiman butang nyo lang patrol nyo to sa mga ilimnan, no? Butang nyo mga patrol nyo sa mga ilimnan, pagkatapos turulog, gamutin nyo, butang nyo na pulis at bilog. Ay, way pa na yan, basta temprano pa. Way pa na yan. doon ka pulot Tapos, bugtaw ka mo mga alas 12, sa droga at mag-roving alauna, hasta mag alas 4 kagahon. doon ka pulot Amo na dapat ang ubrahon nyo. ratlo O hindi, bla? ang atapuson kay idol doon ka pulot ikaw pag ako sigurado may trabaho Porsigido magserbisyo di onas ang pagbato diri sa syudad sa Sa kay Janre Seriaco, shout out man. akong pagpukyo Shout out ko no sa mga nagrambol, nagligat. akong mga handom pasanong isang syudad ang iya at bilidad ganing mga kasimanwa ikaw pag ako kay Juda pulot na kay idol doon ka pulot ang pagkapag Okay, so oras na ton mga kabistado, nakalabo na kita sa Porsigido magserbisyo di onas ang pagbato 25 minutos na kaligat sa alas 12. higugma Sa ilo kita sa piyak na ton nga Facebook page mga kabistado. Upos kita sa akong mga handom pasanong isang syudad Sa aton nga Facebook page sa GCNL. Ganing Sa kay Jason Subong, daw di pa ka ilistrot maglaba ka mga barahaga nila pero mga isog magrambol gusto gid. pulot Oh, sa kay Berna Salvilla, masadsad sa toilet, sige limpyo. doon ka pulot Ria Kapana, sila nga puwerte kagidya kakanamiton. Sila ni nga duwa nagitubangay diyo. maglakurat lutiyang at Sa tapuson kay doon ka pulot Berna Salvilla dapat may garuving nga mga pulis kag sa ginikanan man dapat pagsulod nila Porsigido magserbisyo sa pugaran ilang mga sa puruguhan na ang ilang mga bata. panahon na sang Amo gina idol hambal ni J. Lord Tanangunan. akong mga handom Ani Hilo de Monteverde. syudad Shout out kay John Manuel. at bilidad Antes ka maagi sa UFO kinahanglan insured ka siguro hay ba? Dapat insured ka ha. Sa kay Sarge Dober, hello Idol John, shout out. Berna Salvilla, Ramon Sufficiencia. Amon sang una kun kapuli alas 6 mga nagahulat sang sa ano man sang sambag
nagahulat sa nga sambag. Ati perti pinakasakit ang sa nga sambag mo. Akon sa una, sa nga bayabas blaw, bus bayabas, pertik sakit man. Sigurado Kay Neo Hill Gunay, kay Ria Capanas, kay Lea Arcelias, shout out. di onas ang pagpag Good morning, Idol John Kapulot. Lain iya mga kabataan sang una, may disiplina kag respeto. Karon lain gidya ang mga kabataan sakto gid sa gadget di mo man na masugo gani. Correct na. iya Kay Buboy Tarusa, mayang hapon da pari Buboy. mga kasi Ay SWAT team nga lawlaw siling ni Bernal Salvi. Kay idol Noel Patricio, Art Belie, kamo pabaya nga mga ginikanan. Kay Renz Dinila, ang puso idol, hehehe. problema I will still support you, sir, sa next round sa politics. idol John Kapu Kay Barry Manimbayan, alamak lako Rosa Elpungan, puson kay kailain gidya sang una, idol, isa lang ka tulok sang ginikanan, kag isa lang ka hambal. lado may trabaho Kapati dayon, subong pabungol, nagid mga kabataan, kag kun sawayon. onas ang pagpag Gid, sa syudad Laulaw nga mayor ninyo da sa Iloilo idol ng ninyo Hil Gunay. atong Kay F. Cormida, kay Erika Alegro, atong mga handog kay syudad ang iya JC Lilibeth Roma, kadula-dula signal subong gani man. Kay sino pa? Kay Artville, kay Banyan BTJ. Buhay ka idol, permigid ko kapamati sa imo. Thank you. idol John Kapu Kay Vandred Limor. sa droga Buhay ka idol, God bless you. Pa-shout out idol sa asawa ko si Jocelyn Pingason. korupsyon Kag sa maging baby namon. Salamat kid idol. Hoy. ulot ikaw pag ako sigurado may trabaho Saka Yulina Arancilio Alcorin. bisyo di onas Mayang hapon man kag sa kay Diosdado Villaros Mondres. nahunasan atong pagpukyon upos kita sa atong mga handog Kay Efren na Inabi Espalyardo, may ngudto si Idol John, shout out dyan sa Banwa sang Igbaras. Okay, sa mga nagrambol daad, nag-intra dinagyang nami mag-aksyon. Gani no. Kay Kala JB, silingam nyaga ta Sir John. sigurado ay Okay, sige, salamat kid sa panyaga nga ang problema sa pang-imbitar. na malito Kay Early 7 Hampas Lupa di Magiba. idol John Shout out kay Calobs Jan, ikaw pag ako sigurado may trabaho Jala kag Boy Matutino sang Team Suka. Grabe ba? di onas Okay pagpuk salamat kid sa ato sining mga viewers sa GCNL no sa aton sining okay. Dali lang. Gani mga Sa aton sining June Kapulot News Live mga kabistado. ako kay Juda Pulot na kay idol John Kapu Dili naman kita sa ato sining streaming sa Radyo Bistado YouTube channel. Kamo ta mga viewers sa YouTube channel naton galio no. masa droga Okay. iyan ang Kay Marty Salapantan, good morning Idol John. kapulot Kay Jimmy Caniedo, good noon Idol John, and to all the live viewers of Radio Bistado. Sa ato nga YouTube channel sila galantaw. sigurado may trabaho Sa Radio Bistado YouTube channel. Sa kay Ani, hello Idol, ka Bistadong John. Shout out watching from Antique. higugma Kay Mika or Maika no Natura. kita sa Kanya good noon Idol John. iyong pasan Kay Sinunoy, sadya nagali dinagyang. ya Bira-bira na rambol. Gani man. mga kasi Sa kay Sinunoy Syokon, galantaw sa ato nga YouTube channel. ako kay Juda Kay Maika no Natura niya, good noon Sir John from Antique. Pa-shoutout sa kay Carlos serbi Makadangdang. kasigurado Kay Dale Lee,
Shout out kami di sa kasing-kasing sir. Oy, ara kamo sa kasing-kasing mulo. Ate, very good. Thank you so much sa mga naglantaw dira sa barangay kasing-kasing sa distrito sang Mulo. Okay. Kay John Ray Seriaco niya pa shout out idol sa nagrambol ligad. Opening salbo wala gani ya pulis didto. Oh, gani no. Ano man daw pigado ang kwani Police Colonel Leo Batides. Magkuton tabi na si Police Colonel Leo Batides. Pero mahimo niya sini mga kabistado. Okay? Oras na ton mga kabistado. Nakalabon kita sa 32 minutos ang nakaligad sa alas 12. This time, sa ilon kita sa mga balita kag information halina sa ato sini nga mga kabistadong reporters. Una-una to na mga balita nagikan kay kabistadong Joshua Haka, direkta sa syudad sang Rojas, mga kabistado. I-check na tun una mga balita sa Rojas, syudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz. Upod kita sa kay kabistadong Joshua Haka sa sini nga mga tiniyon. Kita nga kay una-una to na mga balita halin sa kay kabistadong Joshua Haka sa sini nga mga tiniyon mga kabistado. Unahon tanay ato sini nga connection sa syudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz mga kabistado. Bistado! Check naton si kabistadong Joshua Haka sa sini nga materion. Kabistadong Joshua sa report, standby. Bistado! Kabistadong Joshua sa report, go ahead. Mayong adlaw o mayong udto kabistadong John no, direkta kita dinig no, sa may syudad sang Rojas. Magapakatubang ini sa karon no, ang Isaya lalaki at sa kaso nga pagbayonara sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act ang isang kaso dito kabistadong John matapos kay makuhaan sang armas sa lutang sa binaylihan sa barangay Aginpas Banwa sang sa Sigma Capiz kabistadong John takna kagina sang kaganhon alas 2 kabistadong John. Ang nadakpan ang ikilala sa kaya Benji Escoltero Villan, no? Benji Escoltero Villan, na residente sang barangay na sunugan, Banwa, sang Dao, kabistadong John. Sandig sa Sigma PNP, samtang may nagalumpad nga kinagamot sa nambitan nga binaylihan, ang suspect ang nagapatunga bilang tagatambag kabistadong John, no? Kag sa naglumpad ang komosyon, apang samtang nagatambag ini, namutikan sa nagresponde o sa nagtambag manya nga barangay Tanod, na may dala ini sang kaliber 45 kabistadong John no, na samtang nagatambag ini sa pinagamo na mutikan ini sa aton no, na kitaan ini siya nakuhaan ini sa sang armas lutang kabistadong John kaliber 45 pistola nga mayara sang adwa kabala ang suspect kabistadong John kag sa karon di ginimos gini ang inambitaning suspetsado kabistadong John kag ini ang magapakatubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o na Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act kabistadong John. Okay. Sa dugang naton nga balita diri kabistadong John no, sitwasyon sa syudad sa Rojas sa nga mga tiligon kabistadong John kay naho na-experiencehan naton diri sa may syudad sa Rojas particular lakip ang probinsya sang Capiz nga maulan-ulan na kabistadong John pang senda nga matinion 12:28 no alas 12 na o imid ka basagan naton nga nagkuha na si Ari Adlaw nagpakita na kabistadong John. Diya mo na di karon ang sitwasyon na sa syudad sang Rojas nagdala kay ina sa mamunog nga pagulan pang senda nga matinion init na kabistadong John kag sa aton katapusan nga update no kag aton nga pag-sikyar kahapon sa may area man sang Kalibo Aklan kabistadong John nagpadulong to ang patrol sa pagsikyar sang dalanon lakip na kabistadong John ang ilang sitwasyon no sang ilang pag-selebrara sang ati-atihan 2023 no lunsay matalunsay kabistadong John wala sa may nabalhag kinagamu halos tanan no nagkasadyagid kag nakita man naton dira sa aton nga Facebook page aton gina-plus ang ila to kahapon nga ati-atihan 2022 kabistadong John nagparada ang magkatuhay nagakanarik-sari nga mga tribo kag nagakanarik-sari man nga mga drummers ang aton to kahapon nga nasakihan kabistadong John nga nagpa-indis-indis ang panami-nami kag nagparada no ang mga patron ni Senior Santo Niño rather kabistadong John sa may area sa
Kalibo, Aklan. Okay. Ati, kamusta tong ati-atihan kagapon to? Kay ikaw nag-cover to? Mayuman? Okay. Okay man nakabisa doon. Sa punto kapon nga paglibot-libot kay ginalibot na to ang area. Wayman sa may nabalag na kinagamo kay halos tanan aton nga mga kapulisan inpang deploy kabisa doon sa nakaperteneser nga mga area pagod nga magpabilin sang kalinong kagataway sa area to sa banwas sang Kalibo kabisa doon. Okay. Sige. Ayos. So para mo na ito madulong din nga balita direkta diri sa probinsya sa Capiz. Ini si kabisa doon Joshua Haka sa balitang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Okay, salamat kit sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Joshua Haka, direkta sa Sudat sang Roa sa bilong nga probinsya sang Capiz. Bistado! Oras naton karon nakalabor kita mga kabistado sa 37 minutos na nakaligat sa alas 12. This time sa ilo kita sa iban pa nga mga balita. I-check na to ng mga balita nagikan kay kabistadong Aaron Rifoyo. Follow-up report may kang tanan sa sining Rambol nagluntad sa may distrito sang Mandurriao dira sa may Diversion Road kag may ara nga ginpang ransak kuno ginkawatan no o ginransak nga eskwelahan dito sa may Banwas sang Uton. Bistado! Kag lakip na ang ining mo balita ba no? Ang Iloilo Terminal Market kag Central Market mga kabistado ginbutangan sang lungon. Bistado! Inatanda sang pagprotesta sang mga market vendors sa Iloilo Terminal Market o kung supermarket kag Central Market. Bistado! Check na to ang mga detalye sa mga balita upod kita kay kabistadong Aaron Rifuyo. Bistado! Kabistadong Aaron, maying hapon, go ahead. Yes, sa kabistadong John Mayong hapon, no? Ang nanugod sa mga vendors sa Maya Iloilo Terminal Market o kung ng Iloilo Terminal Market Vendors Association Incorporated na naghiwat sila no, sa rally o kung na protesta din no, sa pagpailo sa ila kung sa pag-renovate sa ining terminal market o kung nagtawag na to kung mas sila na super. No, isang aga sa Sabado, inigo 14, 2023 kabisadong doon. No, so naabtan pag natin dito, may mga duha sa persona na nga nagahukas sang itong nga ribon na aminado man rin mismo ang mga vendors na sila mismo nagbutang sa silang mga ribon nagapatimaan nagadisgusto sila no nga pag tayo diri sang super kabisadong John. So ang ining lalaki nga si Rogelio Ardinya ang foreman sang street sweeper no dira sa may super na designation area yan siguro kabisadong John. So sa mangkot naton sa no sino nagtugo sa inyo Lokson ilang itong nga ribon. So ako naman no go nagaangang sa aton to sa pagsabat silang niya ginsugo kami diri sang market in charge nga si Ma'am Malot. So din klaro naman yang bahay kabisadong John na why kami di kayo nabtanan sa kilos protesta wala man diri siya sa posto diri sa may super kag nagapati lang sila kung anong mando sang mas nakataas pa ila kabisadong John. So sa pagpadayon pag ginapon nakibot kita kabisadong John sa ining protesta may lungon nga nagtuhaw. No kibot maganda na kabisadong John do lungon do malain niya ambot sa lingon so ginkumpirmar gid naton kabisadong John ining si Torsine ang ilang presidente gid nga si Alberto Ricabar isa kanon to presidente ini siyang ITMDAI ang ilang grupo sila ang purpose ang lungon sa giniwat niya protesta kung sa diin no mabalaan sa notane isang tao mabalaan sang media nga ang mo diri nga tatabo sa super. So ginaako naman sila nga sa iyahalin no ginaamat-amutan sa iyang grupo man dira sa super nga magbakal sang lungon kan amo to ang ginpresenta sa ginihiwat na protesta sa tinalikdan nga adlaw sang Sabado kabisadong John. Ang lungon sa di nagalin ginano nila to ginhimo lang o kung ginbakal pa nila tong lungon to? Ginbakal gid nila kabisadong John. Nagbakal sa lungon. Pamangkot base sa pagpamangkot naton sa kay presidente nga kay Sir Departamento siling niya halin to sa amon so na-stroke ni siya abi kabisadong John bisan nagautal-utal maghambal no di nakasabat to sang Mayo siling niya halin to sa amon yun amot-amutan to pangakon nga tao po diri nga vendors diri sa super damo kami di mo siling niya
kag hapos ng to baklon kay damo kami dring nagamutamo tamo ginasiling niya kabisado John. Ah, bali ang ila sining pamaagi nga ang lungon ginbutang ila dira bilang isa sa mga pamaagi para nga matalupangdan ini sa mga katapos ang media kag sa iban pa nga mga kuan nato no sa ato sining gobyerno ang ilang protesta kag reklamo may kangtanan sa sining pagpahamtang o kon pagpaidalom sang PPP sang Iloilo Terminal Market amo na. Yes, kabisado John. Ano ang kuanaw? Ano ang ilang rason? Anong ilang nga hindi sila gusto nga paidalom sa PPP o kon pagpakayo na ang merkado kay ti ang ginarason sila ni Mayor Jerry Triñas kay isang iyang mga kaalyado sa mga grupo ya. Gina-improve nila ang merkado ginapanami ilang merkado. Yes, kabisado John. Amo na ang din na tong interview naton si si Francisca Susina RP, ang sekretarya sa Iloilo Terminal Market Vendors Association Incorporated. Kaya siya sa nagpanakod sa ribbon. So, kay RP siya sa nagigad no kabisado John sa bulan sa John. Turing niya, may mga meeting na din patawag ang market in charge sa mga vendors na kung wala sa imbitasyon no kabisadong John. Hindi makatakbong. So, sining pagin ni RP, kabisadong John, atong sining kabisadong John, ang tungod din nga hindi sila gusto sang PPP, tani anay ang kay isang pagpropose sa ila, siya makaibalo kung ano bangatan ni nila sa ulihin kung mahuman ang super kabisadong John. Ang chilingon nga. Kung gina-question ni nila, kung diin nagakadto ang mga arkabala, mga taxes diri sa mga vendors. No, kay kuna tumasuma mo netit dako ko na mo sa man sa iya. Nagakatingala sa kung diin inigakadto ining ila taxes nga mapa-private ako na mapa-partner pa sa pribado nga sektor ining mga negosyante na kabisadong John. Mbo chilingon nga why man sila nagapamalabag nga i-improve ang merkado, panamion ang merkado. Yes. Ang ila lang nga dapat klaruhon sa ila kay hindi klaro katama sa ila kung diin sila makadto kung mahumana, kung pilang ilang bayaran sa arkilada, kung bala mataas ang arkila nila, sinong mamanage sina, ano ang dangatan nila kung pananglitan nga ang private na ang mag-manage sang sina nga merkado. Do mo na? Yes, kabisadong John. Amo ginang iyang ginapunto kabisadong John. So ang ilang nga protesta nga nagbutang sila sang itom nga ribbon kagimbutangan sang lungon bilang pahibalo nila nga nagaamat-amat na nagakapatay ang mga negosyante dira sa merkado publiko sang Iloilo Terminal Market. Yes, kabisadong John. Kaya mo na gani, kumbaga, doblang ko sila ba condense sila matawag siya ni. Kuwaon kung maumana yung super sa ulihi. So, munang ginabunot din sa pila ka mga vendors dito sa super. Saan kita na master dito sa liniga diyan mga inadla kabisadong John. Okay. Anong response ang kwan? Anong response ang aton nga merkado? Mas especially sa pamunuan sang merkado da and siyempre si Mayor Jerry Triñas man Okay, kabisadong John. Pagkatapos sa todo sa mga interview ang ako nakuha din mga bayan sa mga vendors, yung tinguan man nato no nga mapasabat ining market in charge at ang siling din asang foreman sa state sweeper nga si Ardinia Rogelio siling niya no naprangkaso ini si market in charge si ma'am nila Malot sa tinguan pa rin naton subong adlaw sa Lunes basi ayo na iya pamatag kabisadong John kadtuan naton sa super. Okay. Oo. So ano ang kwan? May mga interviews kita sabat halin sa ato sila nga market in charge way pa? Way pa kabisadong John bangod yari pa kita diri sa may talatapan sa Mandaluyong Pinte no nagwa kita kay na wala na madugay sang update. Ito ning number kabisadong John. Katuan naton siya sa karon nga dugay kabisadong John ining sabat sa nga market in charge to diri sa ilang protesta. Sige. Okay. Kag base kung kung matsambahan mo da si Mayor Jerry Triñas interview naton siya, tunguhan naton. Interview ha si Mayor Jerry Triñas kung mambali sini sa protesta sang mga market vendors. Okay.
Okay, good, Kabisado John. Okay. So, yari pagid, no, ang nag-viral gid ini, no, Kabisado John. Ining mga pamatanon nga nagarambol dira sa may Diversion Road sang sinalikdan ng adlaw, adlaw sa Domingo, inirapid si 2023. So din, tatlo sa mga persona nga nagpapakay sa pribado nga salakyan kontra sa 15 ka mga persona. So karon na-interview man naton di o kung nakahapon ang una diri nga statement ni Police Captain Benji Dicen ang Deputy Station Commander sa Mandarilao PNP. Pero niya kahapon, no, wala man no nagkulang dring mga kapulisan di sunod na sa iya. Adlaw-adlaw gid ko nang nagalibot dring pulis naton diri sa may syudad sa Iloilo. Ako magtaway diri sa mga minor nga nagalagaw. Kag kung amo na kung may matimingan sa sining mga insidente, no aras na dayon. Pero siya. So kag amo to nakasunod man kay sir, nakaangkon sini sang mga kapilasan ining gintang tapungol. Sa makita man natin nga Kabisado John dra sa video. So si Bros Lee nga nagalupad, no? Bigyan flying kick na niya ang kontra niya. No? Kaya makon mo 15 kontra sa tatlo. So may mga pitas man to. Karon makadto di pagtapos panyaga ining magtimbang nga bahin, no? May update kita dire kung taga diin sila, no? Yari ang ibang persona taga Rizal Palapala, wala nang gintumod sa Gunda Zone, kag taga Rizal Estanzuela City proper, Kabistadong John. Ano ang latest subong? Sinong may sala sa to? Anong investigasyon sa aton nga mga pulis? Sa Kabistadong John, diri sa Mabalaan, kay ma-face off sila kuno suno man kay Sir nga Dicen. Ma-face off na subong ako sa dili madugay. Ining mga nagtinapungulay kung ano gid man ang o kung sino gid man ang may sala diri sa ila Kabistadong John. Ama inatubangay sila subong? Patubangan sa karon dugay kay amo din ginabantayan naton, no, ginasitat-sitatan naton di ba si Aris sila bro kag makuha man naton ang ilang panaysayon. Kabisado John. At inami gina kung inatubangay sila daara kagida para nga mabatian mong version sang tagsa-tagsa para nga mahimuan ta naman sang aton nga balita. Yes, Kabisado John, balan mo kay silang paton nga balita niya. Kumbaga do sa tinapay. Hindi pa sa matigang sila nga manamit ito mo sa table. Dumahumok pa siya, no? Wala pa kita din sa statement sang ginaligar na gintapungol. Dagang ginaligar nga nagpangtapungol. Yes. Kabisadong John. So bantayan nato ni na sa dilema do Kabisadong John. Okay. So sa ato sini nga mga kauturan, bantayan nyo na sa ato sini nga Facebook page kay base kung pwede maka-live karon, makalisensya kita sa pulis nga kung pwede ma-live ang ilang nga konversasyon kung wala man lang sang kung wala man lang sang minor de edad, base kung pwede ta na ma-live kung hindi man pwede ma-live, ma-record naton kag mapakita yapon sa aton sini nga Facebook page. Yes, Kabisado John, kag ginakaumaom man kag kun kani kag ining tonsene ang mga ginaligar nga nagpangkastigo na mga minor. So karon di upo na diri nila ang ilang mga ginikanan dala ang live birth Kabisadong John. Kag para pamakod-an nila nga mapapanindugan nga minor ang ilang bata, no? May posibilidad nga pasabton niya, no? Ang kung may salabton ilang mga ginikanan kung minor ang iyang bata Kabisadong John. Yes. Kaya desidido naman niya ang pihak nga kampo na magpasaka sa kaso, no? Kaya karon dugay dayon Manila ang resulta sa ila medical legal Kabisadong John. Okay, sige. So ano pagid ang iban nga mga balita da? Yari Kabisadong John sa Banwa sang San Joaquin, no? Isa ka pribado nga sasakyan ang bumunggo sa poste sa street light sa may area sang San Joaquin Kabisadong John. Excuse me. Alas 9 sa aga Kabisadong John, Domingo Enero 15, 2023, no? Kuno sa interview naton kay Police Captain Dionisio Estacio, ang hepe sa San Joaquin Municipal Police Station. So sa iya, no, halin ini ang salakyan sa Antique, no, kag padulong na kontane diri sa iya nga puluyan sa barangay San Antonio ton. Apang sa hinali na nagpakadto kon padulong ni siya pa pakorbada, nadulaan ini siya control
kag dumirekta bunggo sa poste nga sakop sa nga Purok Uno, San Joaquin, Iloilo, Kabisadong John. So sa bungod no, sa impact dire, no, naglupok diring airbag sa sining driver na ginkilala kay Jetron, ako na si Roderick Jetron Lagok, 34 anyos, nga residente sa barangay San Antonio to, no, kaga siya man ang nakaagom sang mineral kapilasan sa iya nga lawas Kabisadong John. Okay. Sige. Ano tong parte sa uton to na kuha na to? Ara na, way pa? Way pa Kabisadong John. Ti amo na, no, do ano kita subong. Pero tingwan na to na, makakuha na to. Kaya ginaulo aligmat bala na to diri Kabisadong John basi kung hinali basta nagabot. Di may mga iban pag diri nga aton mga abyan man diri nga yaman, no, ti daw na tulak man diri. So no aligmat na to ni kay Dala anay ang uton to pwede pa man to mamalagas karon kun panangitan na. o manami dan pa Kabisadong John sa uton. Kay do ang mga badatsagon do mga akig ka or maluoy bangod ang sulat dito. Nagutom ining nagkawat pagdili mo sila sa mga tinaga sa blackboard sa silaan. Ako na mo nasulat pa sa blackboard. Yes, Kabisadong John. Pasensya na nga amo na ang pasensya na nagpangawat kami kay gutom gid kami. na amo gid na Kabisadong John. Ko naksa ako lang ya, pagtanaw Kabisadong John. Oy kabalo kon na nga, kay kabla or manuoy ka na lang matag man ang bugas saksako. Kahay, Libre mga kawatan, no? May kay naglista mo sa'yo. Nagpabalo pa sayang ati nangawat ko kay gutom, gid. Daway na gid ni kagwanta gutom. Amo na? Oo, ati amo nga naman laban ka ni Patong John. Yo. Yes, Kabisadong John, no? Bot sinuin na nga Amo mga yung tao. bantayan Bot sinuin na nga mga tao, may konsensya na. Yes, Kabisadong John. Kay kun wala na konsensya, hindi na magsulat na nga magpabilin nga ti daw ang kalimbawa daw naglisensya lang sa nga ti kwaon ko lang ni kay baligya ko ni kay bakal ko bugas, hindi ba? Oo, bang sala mang yapo na pamagi Kabisadong John. Sala man galing siya sala ganing nga pamaagi nga nagpangawat siya. Pero mas mayo-mayo na lang na ikumparar sa politiko nga kawatan nga hindi pa mag-ako. Ti amo gid na. Amo nang sakit nga hindi gid mabulong-bulong bisan ano nga mga bulong mabakas bitika. Ara yan nangawat siya kay gutom siya. Kaya ngambal sa mahal nga Ginoo nga kon ginagutom pakaunon. Yes. Galing ang lain lang kay ang iyayawa siya naglisensya nga nangayo sa pagkaon kundi ging kawat siya. Uli Amo nang na sala. pabalo ya. Ngayon ibla mo nang sala. Sala gid Kabisadong John. Pero mas mayo na lang na ikumpara sa politiko. Kaya politiko yung mangawat na pagkatapos feeling tinlo pa, gusto pa sa tawgon na honorable. Do ka ano ba Kabisadong John, do ka unfair. Oo. O nang mga manggaranon gani mangawat, Oo. may special treatment. Daw sa wala lang. Gani mangawat, ginapakdol, ginakuga, ginapulpog ka armas, di ba? Pero kung politiko gani mangawat, saludar ka pa mo, ay honorable. Tinambok lang. Isa mo gani kamigo, tulog lang ubraya. Ati oo. Okay sige So, bantayan sa aton nga mga tagparamati ka sa aton sa mga viewers kay balita nga makita ninyo dire sa Radyo Bistado and sa June Kapurot News Live kag sa aton mismo nga YouTube channel. Okay. Kabisadong John, no, amo diri madulong naton nga balita sa probinsya kag syudad diri sa Iloilo. Ini naman si Kabisadong Aaron Repollo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Aaron Refullo. This time sa ilo kita sa mga balita kag information nagikan naman sa kay Kabistadong Vincent Villano. Ini may kaangtanan sa daw may mga kiosko kuno to sa may banwas ang Saraga. Why magid nakawatan na yutayan lang makawatan. Der check na to na mga balita kag informasyon nagikan sa kay Kabistadong Vincent Villano. Bistado! Sa sini nga mga tinion mga kabistado. Okay, daligid lang Kabistadong Vincent. Proceed sa mga balita kag information mga kabistado upod kay Kabistadong Vincent Villano. Bistado! Kabistadong Vincent, go ahead. Totally gutted ang isa ka balay matapos nga masunog kahapon ni adlaw Kabisadong John dira sa may barangay Acuerta, Barutak Nuevo, Iloilo.
Ini nga balay kabisadong John ang ginapanigyahan ni Liberato Lilia, legal ang edad, kag kasado ini presidente sa sitio drop Barutak, Akwet Barutak Nuevo, Iloilo, no? Ang natabo diri kabisadong John suno sa investigasyon sa aton sining Bureau of Fire Barutak Nuevo. Bali ang mga alas 10:30 no sa nakabaton sila sa ang tawag ngati may isa kasunog sa nasambit nga lugar. So dito kag nagresponde kag mga alas 11:10 dito kag napalong ining sunog kabisadong John. So ila sini initial investigasyon ang ginalanta ang ginasundan nila diri is ang charger nga na kuan bala nga na charge sa sa ila sini nga kwarto sang panimalay kabisadong John. Dito kag na overhead kag naglupok ini suno man sa tagbalay kag amoy na karon ang ginasundan sang aton sini nga BFP nga nangin rason sang sining pagkasunog. Ang estimated nga ano sini nga halit sang sunog kabisadong John nagdangat iya sa pesos kay total ligated kay kumong human ini ang balay sa sa light materials kabisadong John. Samtang sa iban pa naton nga mga balita kabisadong John wala gid na detain na karon or ara karon sa paghinakop sang Saraga Municipal Social Welfare and Development Office o kag sang Saraga WCPD o na Women's and Children's Desk ining apat ka mga minor de edad matapos na turnover sa Saraga Municipal Police Station kahapon nga adlaw ini matapos na nadakpan sila bala nga sulod ining tatlo ka mga kiosko dira sa may Saraga public market. So bali nadakpan ini sila pagi sa isa ka ka CCTV footage nga nakuha sa mga kapulisan sa sulod ila sang sang Saraga Municipal public market matapos na nagtuyo nga magpangawat sa tatlo ka mga kiosko kabisadong John ining nagaedad 4 nagaedad 14 kaga 17 anyos. Ang ila sining na kayotan lang gid nga makataban ining ining 14 ka mga pares sang tsinelas kag mga t-shirt kabisadong John. So bali natabo ini mga alas 11 ang takna sang gabi Enero 14 sa sulod sang Saraga Public Market kabisadong John. So karon ang ginapaligban sang Saraga Municipal Police Station kay puro mansirado ang mga ang mga puwertahan sang Saraga Public Market wala sila kabalo kung sa diin nag-agi ining apat ka mga minor de edad na magtuyo magpangawat sa apat man sa tatlo ka mga kiosko dira sa may Saraga Municipal Public Market kapisadong John. So karon ang ining apat ang yara sa paghinakop sa Saraga Women's and Children's Protection Desk kag sang sang MSWDO para sa insakto nga pagdisposisyon sa sining mga minor de edad kabisadong John. Okay. Salamat kid kabisadong Vincent. May harap pa? Masaylo kita bla sa sa update naton sa sa mga ASF kabisadong John. So nadala na ang banwa sang Haniway sa mga gindeklarar nga red zone kabisadong John. Samtang may na-detect naman ng mga bago nga kaso sa may banwa sang Saraga. So meaning to say ang mga banwa sa karon nagadamo na gid ang apektado sa sining ASF kabisadong John diri sa may probinsya sang Iloilo. So may ara na sang stenta naman ka mga baboy nga ginpang depopulate sa may bugo siya nga bali nagdugang ini sa mga una balang mga baboy nga ginpang depopulate. So karon stenta naman ang gindugang sa mga gindepopulate diri sa may probinsya sang Iloilo. So as of now may ara na sang 2,363 na ka mga baboy ang nagpositibo diri sa may probinsya sang Iloilo. Labi na gid diri sa may banwa sang Badyangan, Saraga kag sang Haniway nga nagdugang kabisadong John sa listahan sa mga banwa nga apektado na sang ASF diri sa probinsya sang Iloilo. Okay, sige.
So para mo na madulong tang report diri sa may probinsya sa Iloilo na si Kapistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay impormasyon ang gikan kay Kabistadong Vincent Villano na batian ng mga balita kag information na gikan sa ato sini nga mga reporters mga kabistado, no? Si Kwan may mga follow-up dugang, no? Si Kabistadong Boni. Okay, sabi namin daligid lang, no? Kay i-check naton dugang ang mga balita sa kay Kabistadong Boni Sumblinggo. Latest nga balita gali sa kwanta sa inang aton bala nga ungka flyover. Ay may latest kita nga balita sa ungka flyover, sa ato sini nga mga kauturan da. Sigurado gid nga magamit na sang ang ungka flyover nga project mga kabistado, sigurado nga magamit sa magamit na sa Dinagyang Festival 2024. Hindi kay 2023. Bistado! Buot silingon, sunod tuig pa. Bistado! Ha? Sunod tuig pa. Bistado! Sigurado kuno nga magamit kuno ang ang ungka flyover sa masunod nga Dinagyang Festival sa 2024. Bistado! Mariones ti garapon ni Santissima. Bistado! Kag ginpahayag ni no? Ginpahayag ni inang DPWH Secretary Manny Bunuan nga hindi matuod ang informasyon nga ipabuksan ang ungka flyover sa sining palaabuton nga Dinagyang Festival. Bistado! Hindi sa magpasugot nga ibuksan bangod kay sige-sige gihapon ang usmod mga kabistado. Bistado! Mga 0.3 centimeters na ang ginausmod mga kabistado sang sining taytay o kung sang flyover dira sa may barangay Ungka sa distrito sang Haro kag Banwa sang Pavia. Bistado! Okay, so istoryahan ta na karon mga kabistado diri sa ato sini nga pangalagad. Bado lang alang na chimpo tagali las 1:04 na. Shout out na sa iba nato sini nga mga viewers nga naga-monitor diri sa ato sini nga pangalagad. Sino pa ibandi sa kay Dailin Gamuza, kay F. Cormida, kay John Ray Seriaco, kay Pakay kay James, Jane St. Francisco Tirado, kag sakay Mimia Lumibaw. Okay? Iban pa nato sini nga mga viewers diri sa ato sini nga pagpangalagad sa ato nga YouTube, may nabilin pa. Kay Roberto Junior Siles, shout out kuno sa Siles family sa Takas Haro. Okay? Why na no? Okay, sa kuha naman sa John Kapulot News Live. May mga viewers pa kita nga nagkalabilin, why naman? Sa kay Jose Nathaniel Malvar. Salute to the entire Radio Bistado family and to Sir John C. Hello Mayor Hieronimo. Happy Bigayang 2023. Happy Bigayang. Sa kay Early 7 Hampas Lupa di Magiba, shout out ko no sa kay JJ Matutino. Sapnot, grabe ngalan niya ba? Erika Ligroda, idol pa shout out sa manghod ko kay Welma Oribe. Happy birthday dira sa Tabukan, Mandurriao. Sa kayo Silito Diases, shout out man. Kay Vince Navarro, listening from Yangpu Port, China. Uy, ara sa China sa Yangpu Port, China. Nagalantaw kirong nagalapamati. Sa kay Diosdado Villaros Mondres, shout out man. Kag kay Yasi Yans and Erika Alegro, shout out sa niya. Happy Bira Rambol Iloilo Dinagyang. Okay, sige. So nga lang na tiyempo tama kabistado diri sa ato sini nga pagpangalagan ni magkalipat ha. Sa gihapon
gamit kita sang hindi makalipati nga magagamit mga kabistado sang paborito tang food supplement ang Every Young Capsule. Kaya ang Every Young Capsule mga kabistado nagabulig ini sa ato sini nga lawas, nagabulig sa tanan-tanan mga kinanglanon sa aton nga lawas sa matag adlaw nga tanan ari naton makita sa Every Young Capsule. Ano ang mabulig niya? Number 1, firing of neurons o kon pagpitik sang sentido para manami ang electrical signal halin sa utok palibot sa bilog nga kalawasan. Manami ini para sa mga nagapalaminhod naton nga kamot, braso kag iban pa nga parte sang aton nga kalawasan. Ang makabulig man siya sa aton nga heart contractility o kung ginatawag naton nga pagpitik sang tagipusoon, nanami ini kay nagapanami siya sang blood flow sa aton bilog nga kalawasan. So kung manami ang blood flow sang ato sini nga sang aton nga dugo sa bilog nga kalawasan, mangin maayo man nato sini nga sexual function, ilabi na gid sa mga kalalakinhan, ha? May pH balance ang aton sini nga body fluid, ginahimo niya nga slightly alkaline. Ini ang makabulig nga manginhoben ang aton nga mga cells kag sa pagbalanse sang pH hindi kaya nga magbuhi sang mga free radicals, virus kag iban pa nga mga bakterya. And muscle contraction mga kabistado nagapabaskog sang aton sini nga maskulo. Yung pinaka-the best gid amo ang cell regeneration, no? Nagapapali siya o kung nagapaayos ang aton sini nga na damage nga mga cells o kung ginatawag naton nga body repair. Yes, kung mag-ayo nga ato sini nga mga cells mga kabistado, ato sini nga mga selula, magabulig ini nga magapabalik sa ato sini nga pagkahuben, no? Makabulig ini maayo sa ato sini nga immune system kay ginamarkahan sini ang dapat nga i-eradicate o kung ang kinahanglan nga tapnaon sang aton sini nga antibodies. Bot silingon daw kanisa daw Scud missile bla nga naka-program na sa bla nga once nga virus ka pinduton mo lang ang virus tirahon niya targeton niya iguo niya gisagtang no para nga mapatay amo na siya mga kabistado ang ginahimo kag abilidad sang aton nga Every Young Capsule, no? Dako man ang bulig sa ato sini nga blood circulation bangod kay may calcium siya, no? So ang calcium may calcium ini siya nga upod, no? Ato sini nga Every Young Capsule, no? Calcium in citrate form, no? Marine calcium in citrate form. Nagadikta ini siya sa ato sini nga pancreas nga magpagwa sang insulin para nga balanseyon ang aton nga blood sugar. No, nagabulig man sa pabakod sang aton nga mga katulanan kag ang pinakamaayo gid kay na pamatud-an nga ini siya magabulig nagabulig sa pagpaslim sang aton nga lawas. Bot silingon nagabulig nga indi kita magtambok, nagabulig sa pagtunaw sang aton sini nga mga fats, aton nga mga tambok, no? Naga-burn sang aton sini nga fats, kinasunog ya ang aton sini nga mga buyon, no? Ilang tuwan yung lawas ko. Sinabi magambal sina nga ang lawas ta sang una kita nyo ba nang ako may ginpost ko sa Facebook ko nga personal nga kung ano katambok sa akon sang una subong nagbalik kita sa normal nga daw kagapon nga ni sugutaay kami sang migo ko sa SM hambal ya sa akon sila nga pare sila nga daw naghubin kay mo yahaw way kisa kabalo ya tuod pa rin ya daw naghubin ka nagnamilawas mo daw teenager ang itsura mo sila nga sa akon sila ko base sa gunting ko lang ya hindi ya sa itsura mo gid nag-teenager ang itsura mo sila ko mo kung anong sekreto ko sila nga anong sekreto mo sila ko secret. Hindi ko gusto nga manugid nga Every Young Capsule ang ako ni sekreto. Kaya kung isugid ko sa iya ang Every Young Capsule, kamo manda nga mga nagalantaw kag nagapamati sa akon subong, aton-aton lang ni. Hindi kamo manugid sa iba na ngang sekreto ta kung nga ang nagapabilin nga hubin lawas ta. No? Every Young Capsule ha. Di kong nugid. Aton-aton lang niya. Suluhon ta niya. No? Galing basi pila kadlaw ang balon ta nila mo sa kadalok man sa inyo ba? Sikreto nyo gali para nga maghubin kamo Every Young Capsule pagkatapos kamo lang kami hindi. Ati kung nakabati kamo da kung nakakita kamo dati hindi na kamo magkataka kag magsagi pa ka problema. Bakal na kamo sang Every Young Capsule sa mga butika, Socorro Drugstore, Jasak Pharmacy, RMC Pharmacy dito sa Takas Bla sa may Talipapa da.
no? Kag iban pagid nga mga butika, sa mga butika Ilonggo ni laban-laban may-ari na ni, no? Sa butika Ilonggo, no? Ang Ever Young Capsule, mga kabistado. Every Young Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Every Young Capsule, ikabalik ang abilidad na madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Every Young Capsule, lindag mo lang ang magadugang. Pero ang kalawas, Every Young! Ever Young Capsule ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Ever Young Capsule, itad mo lang ang magadugang. Pero ang kalwasan, Ever Young. Every Young Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Every Young Capsule, lindag mo lang ang magadugang. Pero ang kalawas, Every Young! Bistado! So mga kabistado, muna siya ha, ang Ever Young Capsule, mga kabistado, ay acknowledge naton kag ginatamyaw nga akon sining amigo dugay-dugay ko ning amigo mga kabistado kuan ko ma-selfie ko kay isend ko siya. Dugay-dugay ko ning amigo dito sa Bacolod City sa Negros Occidental mga kabistado, no? Ang akon nga best friend si inang former councilor, no? Former city councilor Alex Paglumutan, former nakagin sa vice mayor, no? Sa Bacolod City, sa Negros Occidental, no? Alex Paglumutan, no? Mayong hapon na nasimo kag subong ini siya ang isa ka angkurman, no, sa RMN dito sa Palawan, no? So mayong hapon lang and regards, no, sa kay paring Alex Paglumutan. Thank you so much ha sa imo sining pag-upod sa kay ihado. Way ka timing ba? Tani ko nakapuli, ko na nakalagaw, ko na sa Bacolod. Tani kita ay kami ni pare Alex Paglumutan ba? Bistado! Ayos, wala, sige. Daw lang nga lang na tiyempo mga kabistado diri sa ato sining nga pagpangalagad sa ngalan sa aton sining nga mga reporters. Upod naton sa aton sining technical side, aton sining digital platform inang architect. Bistado! Sa kay kabistadong Richard Mereveles. Bistado! Sa aton nga mga reporters, kabistadong Aaron Rifuyo, kabistadong Vincent Villano, Joshua Haka, Bonnie Sumblingo, kag sa aton sining news center, kabistadong Karisma Lagao. Bistado! Kag kinahanglan ako naman yung kabistado, Idol John Alojado Kapulot, sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot.